kapon sa EOC. Ma'am M. Ang, good evening, ma'am. Good evening, Action Brian. May gabi sa tanan nga nagapamati sa pong sa Action Radio. Aha. Ma'am, salamat gid sa time. Every time nga nagatawag kita, ra kagidayon. Pero, ma'am, ano gibla ang status sa pong sang espas nga ini diri sa siyudad sa Bacolod, ma'am? Suliton ta kay daw ka confusing man tuod mo ang Negros gapangita ang Bacolod wala. Anong gid ang status sa pong, ma'am? Uh-huh. Yes, apesar sa na-downgrade na kita sa alert level 2 pag nubo na sa ato ng mga cases the reaction bride. Aha. Dungan sa ato nga pagpapanaog sa ato alert level status, nag-issue si Mayor Bing Leonardias ang Executive Order number 53. Okay. Ang ibang executive number nagahambal dira Action Bride nga ang tanan nga nagabiyahe pasulod sa Bacolod kung fully vaccinated wala na ginapangitaan, wala na kinahanglan nga mag-apply ta sang S-pass kundi pakita lang ang iyang vaccination card. Mm-hmm. That would already suffice. Now for hindi naman yung mga vaccinated ang wala iya mabakunahan, kinahanglan sila mag-present sang negative RT-PCR test result. Okay. So mula na kasimple ginatingwaan tagid sa local government ng Bacolod. Mm-hmm. Nga ma-simplify naton ang mga procedures tarang aton nga mga pumuluyo kauturan ta Black Action Bride. Uh-huh. Nga nag-suffer na for what, 1 year and 8 months or lapit na 2 ka tuig. Mm-hmm. Nga hindi kita makagwa, hindi kita makabiyahe, hindi kita makatrabaho, hindi kita makanegosyo. Eh, subong kay nag-amat-amat naman panaog ang aton nga cases, kagdamo na ang bakunado sa aton sa Bacolod. Mm-hmm. As a matter of fact, galapot na kita, lapit na 70%. Ang aton tuyo, Action Bride, is i-reopen na gid ang economy, no? Focus. Mm-hmm. Na gid ang syudad sa Bacolod, ang city government subong. Uh-huh. Sa reopening ng aton economy so that ang economic activities sa aton mga pumuluyo mag-resume naman Action Bride. So isa gid ang isa importante nga aspeto para magdalagan ang ekonomiya is public transportation. Dalana. Mm. Na da ang eroplano kung halin ka sa mga lugar pareho sa Manila. Mm-hmm. So ginatry ta nga for many months budlayan man ang aton mga Bacolod noon nga magpauli dere kay. Uh-huh. Every time magpauli ka gina-require gid sang RT-PCR test. Mm-hmm. So subong since nagdubo-dubo naman ang aton nga cases kag napapanaog ng aton alert level status ginpakamaayo naton kag paagi sa Executive Order 53 ibutang dera nga ang requirement na lang is vaccination card. Ang isa man kinakatuyuan actually is para ma-encourage ta ang mga pumuluyo na magpabakuna na gid puli kiti talaga. Mm-hmm. Magkitayan sang ginatawag na herd immunity para nga daw safe na kita tanan. Okay. Pag magdira kita sa vaccination card, ma'am, pag-present nila, okay na dayon, why na na ginakuha pang names nila, address nila, ma'am, no? Why na? Okay na sila. Actually, mm-hmm. ang aton nga bakuna card is QR coded. So pag-scan sila sang naga-check-in sa check-in counter, makita. Okay. Na nila ang vaccination record. So mapamatud-an nga ina siya si Juan de la Cruz. Aha. Nakabakunahan gina siya 2 ka beses, so kompleto gina niya nga bakuna. Mm-hmm. So muna makita na dira and other may mga data na da, like college. Mm-hmm. Barangay, anong iya nga date of birth. Aha. Muna makita nga data sa aton nga bakuna card. Action. Mm-hmm. Bride. What if bi ma'am kon taga Cebu gig ko ya ma'am. Tapos nagkadto ko di sa Bacolod. Ang pagintindi ko si QR code lain-lain eh, lain sa aton di, lain sa Piacabanwa, lain sa Cebu. So paano siya madawat siya di sa aton ang QR code niya without the S-pass nga ini? Mhm. Tanan niya mga travelers subong Action Bride nagakuha niya sang ginatawag na back certificate iya na sa DOH kag DICT nga gi-develop. Okay. Nga pwede gid basta bakunado ka. Mm-hmm. Nagagawa na dang imong nga information, imong vaccination data. Mm-hmm. So makakuha ka sang imong nga vaccine certificate muna siyang ginabaton naton. So kung taga Bacolod kaya vaccination card lang, kung taga iban ka nga lugar pakita ka sang imong vaccine certificate or ang Bureau of Quarantine nga vaccination passport. So ang clear dira nga si QR code nila nga bit and the S-pass abi the same.
are the same. Daw mo amo lang gid sila. Yes, pero pareho lang gid na. Kay kung mag mag-require pa kita sang S-pass, ang rason nga ginkuha ta nang S-pass. Kay ginbuhinan ta na because of the relaxing sang aton nga mga restriction. Ginbuhinan ta man ang requirements for for inbound passenger. So isa sa ginbuhin ta mo na ang pag-require sang negative RT-PCR test, wala naman taga-quarantine sa mga arriving na returning residents, no? Kay amo na gani damo na sa aton vaccinated, damo kataas na sa aton vaccination record. So amo na action bray nga wala na kita nag-require sang S-pass. Kay kung mag-apply ka S-pass, amo man gyapon ang pangitaon sa imo is merely vaccination card. So tinga nga makadto ka pa sa S-pass, kaya ara lang sing mong vaccination card mo ti padugang pana pabudlay sa tawo kada inconvenience plus hindi tanan may internet, hindi man ang tanan kabalo maggamit ng mobile application. Kag kunara ka na sa airport, mayo lang kung may data, kakaor nagagamit kasang on a regular basis, gagamit kasang sang mga online applications, mga mobile applications ngayon na tisanay. Pero kung ordinaryo ka nga traveler nga hindi ka manggidya tech savvy, tamo budlayan ka ti damo sang ang natabo subong nga semana, kag sang nagligad nga semana action bright, ginulan kita sang reklamo kay kada mo damo bisan katawag sa aton nga DRRMO nga hotline, kag sa aton EOC nga hotlines, nagacomplain sila parte sa ara na sila sa airport, kay komo nagalaom sila kay nabasahan nila sa aton nga mga press releases nga wala na kita nag-require sang S-pass, wala na sila nag-apply S-pass. So diretso sila sa airport, dala nila ilang vaccination card, thinking nga mula na ang requirement. Pag nag-board sa airport, hindi sila pag-check-in kaya ginapangitaan sila S-pass. So dira na daw problema. So may damo nga mga bakulod nun. There are a number of them nga wala nakasakay, na miss na nila ila flight, nagbayad pa sila rebooking fee. Ahay, budlay no. Ang budlay, ang inconvenience kag ang halip. Ang ginaakigan ang city government naman ang ginabasol. Kaya nga hindi ko no consistent. Nga hindi ko no hindi kita consistent sa aton enforcement ng aton ng mga executive order. So ginaklaro lang namon na isa lang niya ang aton travel policy sa Subong. Nag-ina nakabase na sa National IATF man na guidelines, no? Ang guidelines on sa implementation bisang alert level system. So in the guideline nagwa ini sang October 13. So since ang November 16 lang kita yan nag-alert level 2, amo na nga nagpagwa si Mayor sa executive order dated November 15. Okay. So amo na nga gintunod na lang, gin-adapt na lang kung ano ang nakabutang dira. Kag kay na nga guidelines ang National IATF Action Bright, ang requirements ang S-Pass sa interzonal kag intrazonal travel is not covered sa guideline. Okay. Wala na sa may mention nga ginanglan ma require ka sang S-pass. Hindi man dem why man na mention nga optional ni siya for LGU. Wala gani na mention ang S-pass dira action bright. So it's not part of the requirement for interzonal kag intrazonal travel, especially kung nasa alert level 2 ka na. Okay, so sa amo sini nga situation, may mga nagkalahulan na because hindi synchronized ang Bacolod kag Negros, gina-question sa airport. Anong solution, ma'am? Makita mo action bright sa akon wall, sa akon Facebook account, sa wall ko dira kadamo gida sang nagarang sa pangaki. Kay na muna ang word is nahulaan sila, no, na nablang ang nahalitan sila na ni inconvenience sila, wala labot na gastuhan pagid. Kag kun may mga importante sila din nag-schedule gani sila na kay may mga importante diri. Or ang lain pagid kun nagabayad ka hotel dito sa Manila, ikon mag-extend ka, bayad ka naman liwat. Wala labot sang you have to navigate through the traffic sa Subong sa Manila, hindi naman hapos magbiyahe.
So lastly, ma'am, anong solusyon ta sini, ma'am, kay kabalo kita mangin problema gid ini sa mga travelers ta, labi na gito may mga appointment in advance diri sa Bacolod nga ti makansila or hindi matigayon. Aha. Uh-huh. Yeah, as I said, we have to speak to the executive order number 53. Kay okay. Muna gani nagpagwa na kita sina, so we have to be consistent that kinanglan i-implement uniformly. Mm-hmm. So ma-reiterate lang kita ang city government si Mayor Bing, I think he has written, no, nakapadala na siya sang letter or may ara siya letter nga igapadala sa mga airlines naton, reiterating to them ang ato niya nga travel policy sa Bacolod. Kasi independent man kita ya, kasi we are a highly urbanized city and we are not covered by the jurisdiction of the province. So kung ano ya ang policy ng province, kay kung ang province nag-require subong sang S-Pass, hindi man kita ya covered sina ya sang ina nga guidelines. Kasi we are not under the province. So actually ginpatawag ta na nag-invite kita sang mga managers sang mga airlines, nag-attend sila sang aton nga emergency operations center. Balikanta si Ma'am M. Action firing line. Kay kadamo sang naka-problema gid sini, no? Tani kan sa mga airlines naton, sa mga barko, kung may barko na gid mga biyahe, diri kita mapati kung ano ang mando sang isa ka lokalidad kag sa probinsya man eh. Balik si mo Ma'am M. Yes, Axel Brian. So amuna siya nga like chakto ng hambal mo nga kung ano ya ang sa diin ka nga locality kag kung ano yang imo nga destination, ang guidelines ang ina nga destination, LGU of destination, amo nang sundon mo. Yes. Amo na ang ginasunod sa mga nagabiyahe. So we have to be consistent. So we invited the airlines. Ang hambal sa amon sang airlines, kahit they were instructed by the province kuno nga ma-apply gitang transit pass ang mga taga-Bacolod na malanding sa Silay Airport because the airport is located in Silay City. So kinanglan ang transit pass, which I find it's just hindi lang siya logical. Kay ang mga taga-Bacolod nga nag-landing sa Bacolod, ga disembark lang na sila, ya wala yes. na sila na transit. Correct. Wala na sila taga-transit. So I don't know. So kung ma-request pagid ka, ma-require pagid sila sang transit pass, dugang lagi na iya sang inconvenience. Bala, dugang lagi sang ano. Kaga, ginahatag taman na nga incentive sa aton mga pumuluyo dari. Kay tungod sa ilang cooperation, amuna nga nagdasig ang aton nga vaccination, nagdubo ang aton cases, kay tungod nga nag-cooperate sila sa aton vaccination program, we are trying our very best na ma-manage naton ang COVID nga ini, ang pandemic, because whether we like it or not, we have to live with it. No, hindi man na pwede nga forever kita nga naka-lockdown, nga forever kita nga mag-RT-PCR, daw hindi man naguro pwede. Yes. So, kinanglan mangita kita mga pamaagi, kapadayon kita gyapon sang aton everyday nga dapat nga mga hilikoton. In a safe way, in a safe manner. No? So, dala na ang pag-observe natin sa mga minimum health standards, ang vaccination, kagamuni ang mga travel policies natin na dapat i-observe lang. Tani, ang mga sa management man sa mga airlines natin, may kabalo na nila sa guidelines kung Bacolod, palabya di sila, kung Negros, palabya lang sila kay tiam muna ang mga requirements na gin-require abi. No? Do dito man guro nagsulisas, ma'am, no? Yeah, kag from the beginning alin sang last year kung nagalain na ang aton nga guidelines sang siya sang province, lain man niya ang aton nga lane. Kung let's say pagpanaog mo sa eroplano, kung sa Bacolod ka, diri ka sa Bacolod nga lane, kay lain man ang mga documents ang ginapangayo dito ka sa province, sa piya ka man, lain man yung documents ang ginapangayo. So amo man ginang ginahimo ta ever since. So nakibot lang kami nga subong ang mga airlines ang ginasunod nila nga guidelines ang iya sang province, which unfortunately is
is more inconvenient para sa aton sa mga taga Bacolod. So hindi siya illegal, ma'am, ha? Oh. Definitely not. In fact, on the contrary, it is in compliance sa in accordance sa guidelines ng national IATF. Aha, sige. Thank you again, ma'am. At least nasanagan kita tanan-tanan. Actually, kay na naka-interview makami iban pagid ng mga resource person na regarding sila kay Kalulu o isang Bacolod nun kag Negrosanon man to nga nag-stranded dito sa iban nga lugar. Pero ma'am, kabay pa matagaan ni isang solusyon na sa madali nga panahon para sa ikaayo na itong tanan-tanan. Salamat sa iyong mga servisyo, ma'am. May gabi. Thank you and thank you very much, Action Bri. Mayong gabi, ma'am. God bless, ma'am. God bless, ma'am. Action firing line. Okay, di muna kung kaysa doon di malikawan ang nagapatunga nga sigalot gihapon sa probinsya kag siyudad sa Bacolod. Doon ang pisahan na ginisang nagligal nga tuwig mo.